Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kag iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap ha. Apo. Lola, ano ba lang natabo? May problema bala? Nga dula ka sang maayo nga tinulugan. Ano ba lang natabo sa imo, ha? Apo, si Lolo mo Miloy. Ano? Si Lolo Miloy? Nga Apo, si Lolo mo Miloy. May upod nga iban. Ano, Lola? Oo. May chicks nga iban si Lolo mo Miloy. Ikaw bala, Lola. Hindi na mahimo ni Lolo Miloy sa imo. Hindi. Nahimo na niya. Paano ka nakibalo? Si Masko Badong nagsugid. Ay, ano man na, Lola man? Hindi ka bala dahil magpati. Apo. Tungod, bas kung gisaskuhan ka lang ni Tito Mascobado. Chismoso man ang adaan. Hindi, Apo. Nakita ko ngayon. May video siya nga ginhatag sa ako. Ba't ko masaya ka sa piling niya? Grabe po. Kung sino ang babae nga to. Nga, sino ba lang babae nga ginbulos niya sa imo, Lola? Si Rose. Ang babae sa Piyak Bangga? Lola, tama na yun ang hebe, oh. Naluhay ako sa imo. Oh, nagatulo ng luha mo sa dulunggan mo. Apo. Istoryahin ninyo ini ni Lolo Miloy, la. Kay balo ako. Malampuasan ninyo ini. Pareho man sa amo ni Daniel. Nagaproblema man ako sa amo na relasyon nga luha. Apang nagapati ako, la. Nga may katapusan gid ang tanan nga ini. Ginagawa mo? Oh no! Nagaulan-ulan naman ba? Kamusta na yan si Catherine si Ilaman? Nyaway siya na makatext sa akon kahapon. Ano ba lang natabo Hindi man pwede nga ginkuhaan siya ni mama niya sa cellphone. Tungod, naga-online class siya sa buong. Maayo pa siguro. Try ko siyang tawagan. Kinanglan may balaan ko kung kamusta ng palangga ko. Nga hindi ko siya makontak Ano ba lang natabo kay Catherine man? Huwag ko man siya makita nga naga-online diri subong. Catherine, palangga ko gid ikaw. Kaghanda ko nga mag-uyat sa imo mga pangako sa akon nga ipakigbato mo ako. Tungod kutob sa masarangan ko. Tubtob sa mahimo ko. Ipakigbato ko gid ang aton niya paghigugmaani nga duha. Palangga ko gid ikaw, Catherine. I love you. I love you too, Daniel. Ba, toy-toy? Ginapaminsan mo gid si Manang Catherine ng Daniel. Oo
Ikaw man bala. Huwag mo bala ginapaminsar ang palangga mo. Wala eh. Ha? Wala mo ginapaminsar ang nobya mo? Oo. Nga, how? Wala man ko nobya eh. Uy, Pancho, aga ka pa naglagaw-lagaw ah. Nagalibot-libot ako. Tungod gusto ko nga hibaluon kung anong nagakatabo sa aton barangay. Ha? Nga ahaw, mapapili ka kapitan? Hindi. Gusto ko lang makita ang pagpangabuhi sa mga tao. Ote, madamo kasing nakita, no? Oo. Sari-sari nga mga problema ang aton subong ginaatubang. Amo matuod, Choy Pancho. Isa dire, ang COVID-19. Ay, problema ginasubog kay do halos mga tao amo na ginapaligban. Kaya ang permi kuno naton mabatian nga balita nga nagasaka naman ang kaso. Kay tungod sa lawayon ang tao. Ate, ba si isa ka na dati, Pancho? Hindi. Dapat matuman gid kita sa mga protokol nga ginahatag sa aton gobyerno. Oo man. Kaya na tanan para man na sa aton. Pero, kung ano man ang imong mga problema, ano man subong ang imong ginapaligban, idangop ina sa Ginoo. Hindi ka magkabalaka. Tungod hindi gid niya kita pagpabayan. Magpangamuyo lang, magsalig lang sa iya. Amo matuod di Pancho, no? Kay amo na subong ang aton kinahanglanon sa kalibutan ngayon. Kay wala kita makahibalo kung ano ang sunod nga mahitabo. Amo matuod. Amo nang pinaka-powerful nga mahimo naton, Tioy Pancho. Ang magpangamuyo gid kapag salig sa Ginoo. Amo matuod, Lolo Ilyong. Apaw, kanami siya ginaistoryahan ta subong aga, no? Mas nami pa gid ni kung may mainit-init kita nga kape. Ate, way problema. Ginagawa mo? Oh no! Oy, mayong aga manoy. Kamusta ka na, Lolo Ilyong? Ate, ayos lang ikaw, ya? Ate, are. Daw ka bugnaw sa sulok-sulok. Ate, kape ang sabat. Ate, sige mangapi kita nga dua. Olo implay ko na, be. Ay abaw Kadako na si Monoy, ako pang suguon mga matimpla kape mo. Bawa. Sige lang palalo. Nakalang taga-paangga siya, bro. Gali. Ate, sige, timplahan ta kakape Salamat, lo. Ote, di nang bayad mo. Janay Panoy, nado kalayo sa imo sa ako now. Amo ginalo ya? Sige bala palapit yanay. Hindi lang, lo. Nga ahaw. Social distancing ko naman. Noy, hindi ka magkatahap kay Lolo mo Ilyong magpalapit. Kay naga-face mask, kuya. Ala, paano ka mag-face mask, lo, kay nagakaon ka man pandisag kag nagahigop sa mainit-init nga kape? Ay, may ginhatag sa konsitasyon nga face mask. Nga, ano mang face mask niya, haw? Ang face mask niya pinasahi. May zipper. Abrihan mo lang kung mainom ka sa kape. Grabe, lo ba? Sige, mapalapit ko na. Te, lo, may pamangkot ko bala si Monoy. Ano na, lo, haw? Ano nga parte sang lubi nga kung ihambal mo makipot ginang mo baba? Do tripping, haw? Hindi. Sabda lang bala. Ano nga parte sang lubi nga kung ihambal mo makipot ginang mo baba?
lokay. O, hindi man o. O, hindi man. Ubod. O, ano pa? Aha, papha. O, di doon nagangangami yapo ng baba mo. Binalukan. O, Butong. Lahing. Ano man? o te ano? Do halos tanan. Nambal ko naman. Ano nga parte siyang lubilo nga kung iambal mo makipot gidang imo ba? Amo ni ho? Ano lo? Oga, ship. Nga? Oga, ship. Damo ka gidyan na balaan lo, no? Ate ho, Damo na nabalaan si lolo mo. Paligo lang galing wala. Mayo pa siguro lo. Mapabulay ko sa imo sa mudyol ko ay. Kabudlay abian siran. Ay, sige buligan ta ka. Lo, may ginapaligban ko bala. Ano na haw? Ano gani ang spelling gid sang success lo? Pila na gani ka S? Isa ka S o kung dua ka S? Success no? Oo lo. Pila na ka S ang success man? Dua o kung isa? Himo tatlo para sigurado. Lo. Ano gani lo ang English ang kahoy lo? Ay English ang kahoy? Wood. Hala, siling ni Ma'am Lo. Ang English ko no sang kahoy? Tre. Kung tatlo Sagad-sagad si mo lo ba? Believe ka na kay lolo mo? Oo lo Hambala lang kubla kung may mga pamangkot ka. O sige lo Amo pagid ni apo ho. Hinahanglan apo kaon ka sang utan nga kalabasa. Uy, nga luaw. Kay luwas nga pang paalam na makapasanag pa sa mata. Hindi ko yung magpati luloyong yung kalabasa makapasanag sa mata. Ano? Hindi ka magpati haw? Kay te kung makapasanag sa mata ang kalabasa. Nga pananawan ko yung sang uling itong yapo now. Ginagawa mo. Patawaran ako, Daniel. Tungod wala ako sa mahipo. Amoy ng kagustuhan sa akong ginikanan, kundi wala ako sa kaisog agad niya hindi sila pagtumanon. Oo. Nabiyahan na ituod kita, pero nakipag-date ako kay Enrique. Nakahibala ako nga. Dako ini nga sala sa mo. Apang nahadlok ako. Tungod nagpaandam si Enrique sa akon. Nagpaandam siya nga. Halitan ka kung hindi ako magpasugot sa gusto niya. Kung hindi ako makipag-date sa iya. Sangtang nagatupa ang mabas kong naulan. Nagatulo man ang akong luha sang kasakit. Ay, abaw. Hindi ko gid malintan ang pangako mo sa akong, Daniel. Hindi ko gid malintan ang imo ginhambal. Kung handa ka ipakibato ang ato ng pagigugmaanan. Hindi gid ako magbuhi sa relasyon natin. Tungod, handa ako magtuman sa aton sinumpaan. Ipabatsyag sa ikaw na ikaw. Kag ikaw lang ang akong palangga. I love you. Problema mo bala ang imo na wong? Problema ko gid bala kaya kun bala nga guya. Damo sang punggot ket pikas-pikas. Tukalain bala tuluko na. May ara na ina sang solusyon. New Axido Cream. Ibubo mo lang sa imo guya. New Axido Cream.
Kay ini, kakas punggod. Apang kakas, itsura. New Axido Cream. Hindi na lang paggamita. Nasa delikado ka. Oy, Toy, ari ka dihaw? Siyempre lo, ari ka man di eh. Ay, abaw. Hindi ka magsiling. Huulo. Mapabulig man ko sa imo sa mga module ko Abaw, way problema Buligan ta kamo yung aduan ni Noy-Noy. Lo, may pamangkot ko bala sa imo. Ano na? Hindi lang party gugma ha? Hindi lo mamangkot lang kuya sa imo kung anong ang English ang isda. Isda? Do, ginatripingan mo ko toy haw? Way kakabalo kung anong English ang isda? Anong English ang isda lo? Sardinas Hala, siling ni ma'am, ang English ko sang isda, fish. Fish kun preska pa Abi to'y tistingan ta ka, kung nagatuon ka gid. Are, spell, exam. Exam? E-A-M. Hala, tidi ng X? Wala na. Sumama na sa iba. Guguluhin ko pa ba? Lo, may pamangkot ko bala sa imo. Do kagina ka paman ka pamangkot? Lo, ano gani ang tawag sang inablang magrigla bala ang mga babae haw? Inabala ang ara ang ila menstruation lo. Menstruation? Magrigla? Ang tawag sina, period. Uti, kung mga agi yalo ang magrigla, anong tawag sina? Period man? Hindi Ti ano man agali yalo? Question mark na ya? Abaw, doon nalingaw man ko istorya kay Rose ba? Gusto ko nga mahulog ang buot ni Lolo Miloy kay Rose. Pero, ang matabo daw ako pa yung mahulog ang buot sa iyahaw. Pero, sigurado, hindi mahulog ang buot ko kay Rose. Kaya nga, duway man ko buot Arin ako sa malahalon nga barbershop Nong, mayong aga. Mayong aga man to. Nong. Ano to? Tagpila ang inyong pagunting, di man? Ang amon suko to, 150. Ay, magpagunting 150? Kung magpabarbas ya to? Kuan lang 50 lang 50 lang kung magpabarbas? Oo. Ote. Ati to, barbasin na lang ang ulo ko Do kaginot, kisang panahon subong mayo pa siguro makaon ko ice cream Kido may malabay nga ice cream di ho. Sir, mabakal ka ice cream? Nga pwede mangayo haw. Tag pulo na sir tagpulo na subong ay ice cream? No siyang una, tag 5 lang man kabalo ka sir. Ano? Nagmahal na abing gasolina Nga ano ng ice cream mo haw, may gasolina?
Kat, maayo kay nagkadto ka diri sa ginakitaan naton. Oo, Daniel. Nag-text ka sa akon eh. Oo. Natingala galing ako nga hindi ko ikaw makontak. Ha? Oh no! Oo. Hindi ka matawagan sa duwa mo ka number. Tapos, wala ka man naka-online. Amo to nga ginpasimpalaran ko lang nga i-text ka. Nga matabuay kita sa amo sini nga oras. Kuan? Oh no! Dunaway ako kay Daniel. Tungod, nakipagtabo ako kay Enrique. Wala ginabi ako sang mahimo sa kagustuhan sa akong pamilya. Kat, nga doon nahipusan ka, ha? Wala. Nga hindi ka makontak sa nagligad nga adlaw. Kuan, busy lang abi ako. Amo na nga hindi mo ako makontak. Ha? Oo. Kuan, damo gali ako sang module nga ginobra, ginansiran bala. Patawara ako, Daniel. Patawad. Basi kung ginapangita ka na ni Lola Basyang. Naglisensya man ako sa iya. Pero, kinahanglan ko nga magbalik dayon dito tungod may mga tao nga ginapapanilag si mama sa akon. Sinuayhan man? Posible ang mga kahinablusan ko. Mga pakaisa. Mga tiyo kag tiya? Kompleto ba? Pero, Kat, piyo nga balang mga mata mo. Ha? Gusto mo magparyo na ta? Hindi. Gusto ko nga piyongon mong mata mo. Ara, napiyong ko na mga mata ko. Anong nakita mo? Kuan? Dulom. Nan, amo na kadulom sang kabuhi ko kung wala ka. Wow! Wow! Aba, gabanat ka ha? Daniel, basurahan ka ba? Nga Kay sa imo ko na tanan ginhabu ang tanan niya pagpalangga ko eh. Nagalibog ang ulo ko sa buong Diyos eh. Hoy, nawalin pa man asang nagligad ang palibog mo, Panso. Nagalibog ang ulo ko tungod kadamo sa mga tao sa subong nga ginahambalan ko pero hindi sila magpati. Wala na ta sinasang mahimo, Panso. Ang importante, ginsugiran mo sila parte sa kamatuoran. Habi ikaw, magpanugid ka dito sa guwasang kamatuoran. Ay, way gani sila nagapati sa imo nga nakita kanila nga mayo ka nga tao. Sa akon pa. Jose, isugid lang sa ila ang kamaturan. Wala ka balasang salig sa ikasarang mo? Ay, Panso, may salig kuya sa ikasarang ko. Ang problema galing. Ano? Wala sila salig sa akon. Ambot. Problema mo bala ang imo na wong? Problema ko pala kaya akon bala nga guya. Damo sang punggot ket pikas-pikas. Tukalain bala tuloko na. May ara na inasang solusyon. New Axido Cream. New Axido Cream. Ibubo mo lang sa imo guya. New Axido Cream. Kay ini, kakas punggod. Apang kakas itsura. Oh no! New Axido Cream. Hindi na lang paggamita. Nasa delikado ka. Ang kinalangta mo na, boss. John Roy, Aldrin, nakita ninyo na? Aba, do si Daniel man na. Upod niyang iyamigo. Tripingan ko si Subong.
Amat-amaton ko siya pahibalo nga nag-date kami ni Catherine. Sige, boss. Ay, galing, boss. Basi masakitan siya. Yan ang labot ko masakitan siya. Mayo gani. Maglabay siya dire. Maistorya kita. Nakuno abi. Wala kita makahibalong nga ara siya. Ara sila. Sige, boss. Do, kilala kong tingog sa nagkakadlaw. Do, si Enrique na mega. Sinong Enrique, man? Ang isa sa mga nagkapangaluyag kay Catherine. Gani? Oo. Do, iya to tingog na batian ko. Ay, malabay na kita sila nga tatlo. Mga amigo, ini ko nung duha. Oo, Meg. Jan Roy, Aldrin. Abi mo? Kanami sa nabatyagan ko siyang nag-date kami ni Catherine. Matuod yan ang nabatian ko. Matuod yan na to. Si Catherine kag si Enrique. Nag-date. Ato ka, boss. Oo. Abi mo? Kung ano ako kamalipayon sa nauyatan ko ang kamot ni Catherine. Kanami sa akong pamatsagan. Sabi ko, boss, may nobyo na siya. Wala ko siyang labot. Basta nagpasugot siya mag-date kami nga duwa. Ay, gali ka, boss. Oh, no! Hay kaluoy, manggaling sa iya nobyo, boss. Oo. Tungod ka namin sa kamot ni Catherine. Daw wala lang nakaagi pang harvest bayabas. Nagapang harvest man siya gali, boss. Oo. Damo na to abi sa sipanay eh. Damo na to bayabas. May kalamunding kagani eh. Dala pa sayo, boss ba? Nakita nyo? Oo, boss. Kalain siya yung itsura ni Daniel. Daw gintakloban siya sa langit. Ay, kung ikaw man di makabati sito. Oo masakit ilang ang buot mo. Kung makahambal ka mo makasakit ang buot, may buot ka mo haw? Ay, ano nang ginluto ni Manang man? Ay, nado ka kulang ni Haw. Baboy nga may langka, puro lang ni langka, Haw. Oy nang, ano nang ginluto mo? Nga do may kulang ni Haw. Di nang iba nga baboy, di. Kabalo ka, Lolo Ilyong. Nag-break kami sang boyfriend ko. Oy, te, anong labot ya siyang linuto mo sa pag-break mo siyang imong nobyo? Ano abi kay hambal nila? Dapat hindi mo pag-ihatag ang tanan. Magbilin ka sa kugalingon mo. Ay, te. Amo na, maginbilinan ko git baboy ang kugalingon ko. Ay, sus Pabayiin na lang itong imong amigo Magmubuon ka. Ay, pero may man ko nagamubuon, Lolo Ilyong. Labi na gid kon antis ko maligo kun aga. Kung makakita giman ako sang boyfriend, Lolo Ilyong, gusto ko magpakasal kami. Gusto. O galing, kadako sang gasto. Ay, sus may ara na da ideya para hindi ka matamaan sa gasto sa kasal. Ha? Ano, Lolo Ilyong? Amo ni ho, bakal ka lang 1 kilo baboy, tapos 1 gatos lang ka, kag pabanati sila. Bigo toy. Ano na, amigo Ninoy? Mangkot lang ko blasay mo. Ano na, basta mapusla na, ha? Kag makwartahan. Baw,
Bisan diin lang daloon niya, nawong kwarta kagidya mi gutoy-toy. Pariyo malang ta. Amo ged. Mi gutoy-toy? Ha? Nga ang mga amo, palakaon ginasagi ngaw. Ay palakaon ka gani nga gorilya ka. Ang amo pa. Migo na inoy. Migo toy-toy. Nga ang buhok sa ulo gina nagatubo haw. Migo toy-toy. Alang man na matubo sa dapa-dapa. Noy, tantawa ba na ho? Hala? Si Lola Basyang man ako? Aga pa. Nagahibi siya sa ilalagwarta o. Oo, matuod. Kalain sang iya paghilibion o. Doon nasakitan gid siya. Hala? Base kon si Lolo Miloy. Nagpahuway? Palapitan ta sa balatoy? Oo. Lola, nagahibi ka? Pamatyaga ni Haw. Lola, hindi na maghibi. Oo man, Lola. Ari ang panyo ko. Hindi ko. Duway mo nakagila ba? Oh, no! Ano natabo, Lola? Si Lolo mo, Miloy, Ha? Si Lolo Miloy? Ngaw? Anong ginhimo ni Lolo Miloy? Huuban. Hambal bala sa mo, Lola, kay baldahon ta siya. Gasakit na to ganyang taludtod ya. Baldahon niyo pa si Miloy ko. Akaron, kamo baldahon ko. Palangga, ya pa ba? Andam lang ang Miloy nga to. Andam lang yun siya. Lola, anong himuon mo aw? Bantay lang kamo. Kay masamo gid ang panit sa pinanitan. Nice Yaga Welcome YouTube to channel. Nice Yaga Ang YouTube nagapalangga channel. sa imo. Ang nagapalangga sa imo. Sa imo nga nagahiwat sang birthday sa subong nga adlaw, kami sa Nice Yaga channel nagatamyaw gid sa imo sang bug-os tagipusoon sang Happy birthday. More birthdays to come. Kabay nga mangin malipayon ka sa sining adlaw kag sa palaabuton. Happy birthday from Nice Yaga channel.